no? Kag sa sini nga semana amo na ni ang lesson na last quarter sa aton nga ginatunan subong, kag diri na kita sa lesson 5, no? Kag may ari kita nga subong guest sa sini nga tion sa pag tuon sang aton nga lesson sa sini nga semana. Kag ini ang ato ipakilala ko sa inyo ang aton nga kaupod subong sa sini nga tion sa aton nga pagtuon. Isa ni sa ka Bachelor of Theology, no, graduate sa Central Philippine Adventist Academy. Kag ini man siya, no, former lay pastor of San Roa City Central Church. Kag presently, no, nagatrabaho ni siya as a jail officers, under sa Bureau of Jail Management and Penology. Kag ini amo si Brother Anton Canaya Jr. Okay, ang aton subong nga lesson nga pagaton ana Sir Brother Anton, na lang itawag ko sa imo, no. Amo ang The Strangers in Your Gate, no? Sa Bisaya, mga dumuluong sa imo nga ganhaan. Na. Okay. Okay. Kaga kung maghambal ka Brother Anton sang ginasiling nga strangers, ini sila mga wala gini sila sang kwan sang wala tanan bala, hindi ni sila komportable sa ilang kabuhi, wala ni sila sang tulugan, wala ni sila sang ilang ginabitbit nga mga kung anuman nga manggad nga may ara sila, no, kay strong hero ini sila. So ang ilagi lang sina dadala possibly nga mga bayo o kung mga kung ano pagid kung maghambal ka nga strangers, no. So wala ini sila sang propiedad nga nabitbit, no, na amo na sa. So sa aton nga ginatun-an subong nga ang mga strangers ko, no, wala ni sila sang mga balay, mo na nga tagaan tagid ni sila sang maayo nga pag-amuma o pag-atipan, no? Amo ina ang ginakuan. Pero bago ko ihatag sa imo, Brother Anton, gusto ko anay basahon ini. Mark 12, no? Mark 12 verse 28. Kami ara isa ka manunudlo sang kasuguan mala Brother Anton nga nagpamati siya sang mga lektura ni Jesus Christ. Oh, sang ulihin namangkot siya sa kay Jesus Christ nang palapit sa. So basahon naton para maintindihan ginaton kung ano ang iya pamangkot, no. Marcos 12 verse 28, no. Okay, bago ako ihatag sa imo. May isa ka manunudlo sang kasuguan, so matawag naton ini sila nga daw iskriba. No, kay ina sila manunudlo gina sila sang mga kasuguan sa panahon ni Jesus Christ, no. Dito nga nakabati sang ila diskusyon, nabatian niya nga maayo ang sabat ni Jesus Christ, no, ni Jesus. Gani nagpalapit siya kag nagpamangkot man. Ano gid bala ang labing importante nga sugo na. So kun imo da pagatun-an na si Brother Anton, ang ginpamangkot ni Yadra nga kun agon gid ang kasuguan nga dapat sundon, kay kadamo sa tong mga kasuguan ang ginapangsugid ni Jesus Christ, no. Kag kung basahon mo na si Dalom sina sang iya pamangkot, dira mo makita nga ang iya ang gisabat ni Kristo sa iya, amo ang higugmaon mo ang Dios sa bugos mo nga tagipusoon kag kalag kag sa bugos mo nga kusog. So ihatag ko sa imo ang panahon na Brother Salamat, Brother Donald, no, sa ining opportunity. Ang aton lesson for this week in Tiguluhan, Strangers in Your Gate, ang mga dumuluong sa aton yung mga ganhaan. Ang aton nga leksyon, nagtudlo nga gin-remind sang Ginoo agi kay Moses ang mga katawan sang Israel before sila magasulod sa dudang saad. Remember, ang Book of Deuteronomy, itawag niya siya, the rereading of the law. Kay
kung tun-an natin si Madalom ang ininga libro, si Moses nagatay na sang iyang farewell speech sa katawan sang Israel, bungod kay nahibaluan niya nga hindi siya makasulod sa dutang saad, bungod sang isa ka simple nga sala para sa tawo, pero sa atubangan sang Diyos siya dugid ka seryoso nga butang nga nagdumili sa iya sa pagsulod sa dutang saad, which is ginhatag na gani kay Joshua ang responsibility nga ilid ang katawan sang Israel pagkadto sa dutang saad. Pero before sila mag-proceed, gin remind sang Ginoo pagi kay Moses ang katawan sang Israel kag sang ilang mga responsibilidad. Kag dire ang aton lesson nagtudlo na ngod sa mga strangers, kung sa atong pa mga dumuluong, bangod kay ang mga katawan sang Israel samtang sila nagapanlakaton nang may mga mixed diri nga mga katawan nga kaupod nila. No, kung basahon nato ng book of Exodus, makita nato nga sa pagbuwat nila sa Ehipto, may mga non-Israelite sila nga mga kaupod. So ang aton lesson, nagtudlo na ngod sa mga strangers, kung sa aton pa strangers o sa aton panahon subong foreigner ba. No, mga tao nga nagapanlakaton. Tama tong hamba mo kagina kung mga bakit strangers, mga tao ning wala dala. Wala dala. Dagsan dala nila ang ilang lawas kag katarungan lamang ang ilang panapton. Siguro may kwarta sila pero usually not more than enough, no? Not more than enough. Tama-tama lang. So, ang aton leksyon nag-start sa isa ka pamangkot nga makita kag ginagimbasa naton sa Mark chapter 12 verse 28 ano sa isa ka kaparisiyo nga namangkot sa Ginoo, ano bala ang pinakaimportante nga sugo? Kag ang Ginoo nagsabat sa verse 30, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength and with all your might. And sa verse 31 nga basa, and the second commandment is love your neighbor as you love yourself. Ang last nga sentences, sentence din nagambal, there is no other commandment more important than these two. Dahil mong nagambal sa itong panahon sugo, nga muna niyang bagong sugo, nalimutan na ito ang napulo ka sugo. Why na ito ang napulo ka sugo? Duwa na lang, love God and love your fellow man. Kaya rin natin sa New Testament. Pero actually, ini nga sugo, kung tunaan natin balik ang Deuteronomy, in-mention ini sa Ginoo sa Deuteronomy chapter 6, no? Deuteronomy chapter 6 sang ang Ginoo pagi kay Moises nag-istorya sa ila kang nag-remind sila ambas ng Ginoo, remember that the Lord is one, no? Ang Diyos isa lang gid, igugmao naton siya. That's why nga basta verse 5, Deuteronomy chapter 6 verse 5, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength and with all your might. So ang ginhambal sa Old Testament ginsulit lamang ni Jesus sa New Testament. So hindi siya new kundi daanan sa nga sugo nga ginsulit ang liwat, pero gintagaan sang emphasis subong ang leksyon, sang leksyon ang ikaduwa nga statement ni Jesus nga love your neighbor as you love yourself. So isa man nakapamangkot, sinong imo neighbor? Kaya mo ni ang lesson nato mo, the stranger in your gate. Okay. Katahom sa imo nga pag plaster, no? Atong imong katapusan malangyan hambal, sino ang strangers? Sino imo neighbor? Sino imo neighbor? So amo na ang strangers. So karon, kung atong diri pagatunan, sunod din sa lesson, no? Ang isa sang punto nga ginhatag din sa aton sang lesson, nga ang kalibutan kuno kon magigugmaya, may limit or condition. May kondisyon na pras na halimbawa asa duha ka magnobyohanay, no? Kag nagpangabuhi na sila, nagobdanay sila, or bisan wala pa bisla ka obdanay, naganobyohanay pa lang sila. Timi arada kung kisa nga tinaga brother Anton nga masiling mo nga kung nagka problema na bala, nag-break up na sila sang ilang relationship, nagisiling dayon day, may isa da ang magasiling, magasiling sila dayon. Maayoga naka-move on ako kay way ko ginubos ang ako niya nga pagapalang paghigugma sa iya, kay kung ginubos ko akong paghigugma kag wala ko gin binlan ang akong kogalingon, basi hindi ko ka-move on kag kun anong natabo sa ako, di ba? So hindi mo ginambal dira nga hindi mo ya balidra, hindi mo pag-ihatag ang tanan sa iya ang imo nga paghigugma. Bilin ka man sa imo. Bilin ka sa imo kogalingon na. So dira makita mo ang kinaiya sang tao, brother Anton, may ara nga selfishness, no? Nga paghambal ya nga gugma, hindi mo na pag-ubos lang 50-50 lang kay binlan mo imo ko galingon, no? Selfishness. Pero sa Ginoo, ang paghigugma ko no brother Anton, ano basahon ko diliwat antong imo ginhambal, no? Diri sa Marcos 12 verse 30, no? Okay. 30 basahon ko, mo ni gid ang
dapat naton himuon gali ko sa Dios, no? Kay bala mo sa tao ya, hindi mo ya pag-iubos ang tanan mo nga gugma, bindan mo kuno imo kong galingon mo na pirmi ang mga hulubaton sang magnobyohanay kag magnobyohanay, no? Okay, basahon ko diri sa Marcos 12:30, no? Gani ihigugmaon mo ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon. Kag ano kay sa bugos mo nga kalag, kag sa bugos mo nga panghunauna, kag sa bugos mo nga kusog. Iniya nga paghigugmaya, Brother Anton, wala na niya siyang ginasilinga reservation o bindi anay imong kogalingon kay base bala, no? So ang langit no niya nga paghigugma o paghigugmaya sa Dios, iubos gid ya ang tanan nga kusog. Wala gisang bilin. Lain dito ya kita yang mga tao maghigugma sa aton isigapareho sa aton muna gani ang ginsample ko kagina ang magnobihanay nga wala nila gid ginaubos sa hatag ang ilang nga paghigugma sa ilang nobyo o sa ilang nobya kay base kun mag-break up sila kag hindi siya maka-move on. Pero sa Ginoo ya, Brother Anton, dira mo ya makita nga kung maghigugma kagali sa Ginoo nga ginamando sang Ginoo gidya nga wala ya sa mabilin sa imo. Ibuhos ang imo nga kusog, ang imo panghunauna, imo kalag. Kag ano pag ito? Ang imo tagipusoon. Na muna nga gani nga kinahanglan ko nagahigugma kita sa Dios, muna nga dapat ang mga estranghero sa aton nga puluyan o sa estranghero sa aton nga society or sa aton nga sosyedad dere, mga estranghero, aton nin sila atipanon. Subong sa pag-atipan sang Ginoo sa aton. Kay kun ano ang gugma sang Dios, amo man iya ang ipakita mo nga gugma sa tao. Kay amo nang sugo sa aton diri, higugmaon mo ang Dios sa bugos mo matigipusot. Kag kun imo ginabasahon da, higugmaon mo ang imo neighbor. Ti ang mga estranghero, amo ni sila ang mga hopeless. Wala ni sila, Brother Anton, sang kakayanan nga makakuan para sa to sa ila sang una sa Egypt sila. Ang mga estranghero nga sang dito na sila nga nakuha na nila tong Kanaan, wala na to sila power. Hindi sila pwede kapatindog sang balay kun hindi tugot sang ila nga sang amo. Control gid sila. Ti mo na nga dapat gali nga imo gid nga higugmaon ang estranghero sa imo nga lugar o sa imo nga puluyan. May dugang ka pa? Okay. Gusto ko tumalikan kay ginahamba mga bugos with all your heart. Sa nga Ginoo nagsamba diri sa Mark chapter 12 verse 30. Higugma ang Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon. Ang word ba lang with all. Tama to nga ba mo without reservation. Kay nga man, kay kung ang Diyos ang imong higugmaon, masaligan mo gidya nga hindi ka pagintuon. Amo na nga talaga sa hindi taman mabasol ining mga tao kung magigugma sila sa kapwa nila nga tao. Nga may ara sila sang reservation kay ang tao very fickle minded mo hindi masaligan may nagliwat-liwat nagabago amo na kanang bal ni Ronald Reagan bala ang bal siya isa ka statement trust but verify kung ang sa tao ka magsalig ang biya trust saliga but verify but when you trust the Lord don't put a comma on a period kung magsalig kasi Ginoo hindi na pagduwa-duwa eh pag mga just period that's why kung ang Diyos ang atong sarigan, iya, tagang bugos, kaya sigurado, kagin niya nga, wala siya pagbago. Wala pagbago. Wala siya pagbago, manangambaya nga, higugma ang Diyos sa bugos. Eh, wala siya pangayo, sang, wala siya baton, sang divided attention mo. Balaga niya, you cannot serve two masters, no? You cannot serve mammon and God. So, ang baya, pili ka ng isa, and kung magpili ka isa, iya, tagang bugos. Ikaduwa, ang baya sa verse 31, ang baya, higugma ang imong isig katawo pareho sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Kita tanan yung nagugma ta itong kaugalingon mo. Hindi ta gusto masakita na itong kaugalingon. Gabakal ta ganyan sa mga skincare para magwapa, para ang ito magputi, ang mga punggo na itong madula. Grabe nga pagpalangga sa itong isig katawo, sa itong kaugalingon. That's why ang basing Diyos, kung paano mo ginagugma ang imong kaugalingon, himuan na sa imong isig katawo. Ang ikaduwa nga sugo, kung ginahalungan mo ang imo kaugalingon, halungi imo si katawo, especially ang mga dumuluong sa imong ganhaan. Okay. E talaga sa kita, mga tao, ay kitsalig. Sa kapwa. Pag may stranger, gani sa ano, dugaduwa-duwa, ta basi kawatan eh. Oo. Oh. Ano, basi kawatan eh. Lain yung plano sa akon. Hindi man ato na malikawan, bangod kay sa panahon subong, amun na, ginman na. But, ang advice ang Ginoo sa aton, later, madiscuss na madamat. But the Lord said, love your neighbor as you love yourself. So madugang lang ko na bago kita maghalin sa aton nga lesson. Ang kwansunod sa aton lesson, ang paghigugma sa Dios, ang paghigugma gali sa tao o sa kapwa o sa neighbor,
bunga ini sa sang imong paghigugma sa Dios. Sunod sa aton lesson. So, hindi naton paghalitan ang aton nga sigkatawo. Naamo na da ang conclusion sa aton nga Sabado. Okay, magakadto kita di sa Sunday, no? Ang title sa aton Sunday, Circumcise Your Heart, no? Paghambal mo nga circumcision na Brother Anton, ang meaning paglimpyo sang lalaki sa iyang lawas physically, no? So amuna ang ginbasihan sang una sa mga Israel sang ilang kaluwasan man, no, nga dapat limpyohan nilang ilang gid nga kaugalingon, no, pinaagi sa pag circumcise, no. Pero sa aton nga panahon niya hygiene na amuna lang na ya hygiene ginhimo na nato na sa hygiene. So ibalik ko anay si Moa Brother Anton ang atong titulo nga among circumcise your heart. Okay, thank you gid. Ang circumcision sa panahon ni Abraham, isa ni sa tanda sang iyang pagiging peculiar, di ba? Amba sa Ginoo, okay, sa panahon sang ni Abraham ang mga tao yo wala nagapatuli o nagapa-circumcise. Amba sa Ginoo, sa ika-8 adlaw sang imong anak, imo siya i-circumcise bilang sinyalis nga ikaw akong pinili. So ini nga kinaiya nga ginhimo ni Abraham, nadala ini sang katawan sang Israel. Mao sa diin, it becomes a sign sa katawan sa Israel nga sila i-circumcise bilang mga pinili sang Ginoo, the chosen nation of God. Then nagabot ang time nga kung sa din ang circumcision naging isa ka hygiene by purpose, no, nga ang isa ka bata, ang lalaki ma-fulfill niya ang iyang pagiging ritually clean through circumcision. Pero ang atong lesson sa Sunday nagatudlo nga ang yabi sa pagigugma sa atong isig katao is the circumcision of the heart. Nang busa naman sa circumcision of the heart, pag mga ba kita kaginagin, ang balin mo ba doon na niya, circumcision means cleansing. Ang atong tagipusoon, mahigko, no? The heart, sunod pa kay Jeremiah, the heart is deceitful above all things. Amo na siya nga hindi sa masaligan, kay ini nga atong tagipusoon niya, or ang atong unhuna is very fickle-minded, kinahanglan siya tinloan para mabalaan nato, ma-learn naton ang pagigugma sa aton sa mga dumulo. Ang amin siyang isa ka pamagot, ini, what do we need to love strangers? Kahit tuwag din man, sa panahon subong, nakikita ko sa mga social experiments sa social media, no? Ngarap lang mga tao nga pakunukuno nga pigado, makadu sa isa kabalay, mga ayubulig, kagina, samtangga, pungko, o galanta ko sa isa ka social experiments sa isa ka kano nga nagbisita sa mga pamalay, mga isa pagkaon. Sa kadamuon sa inyong kaduan niya, wala akong sabi nagatag, only ang isa ka African woman nag-abri sa inyong portahan during pandemic na ngayon sa pagkaon yung tagaan niya without knowing nga ang kapalit yali is a 1-year payment of her rent. Grabe, no? So, it takes courage to love strangers, especially in our times nga uso ang akyat bahay, uso ang pagpangawat, no? Ang trust subong sa atong iskitao, hindi na amun nakataas bangod sa gaduging nga sala, nga kriminalidad. But ang basang Ginoo, it needs the circumcision of the heart to love the strangers. Kinanglan tinloan nato na itong nuna. Ano ba sa konsang pagtinlo? Dulaon nato ng malisya. No? Kay once nga may isa katao nga magkato sa itong panimalay nga hindi na itong kilala, damo, tag yung mga ginapanundon ng mga butang, ano yung saman, kawatan ni sa sino ni saman, base COVID, career ni sa, base may virus ni sa, damo, at yun mga malisya. Sa basing Diyos, cleanse your mind, cleanse your heart, for you to learn to love strangers. Okay, dugang ko, matakatahom sa imong nga pag-cluster sa aton nga pag-parte sa circumcise sa heart, no? Pero dugang ko sa imo, dugang ko sa aton nga pagtuon, no? Ang sunod sa aton balalison, nga ang Deuteronomy 10 sugpon ini sang 9. So gani 9 to 10, no. So ang 9 ra nagasugid nga ang tao kinanglan gid ano lang. Ang 9 Deuteronomy 9 nga ang katauhan kuno sa Israel bag-o magtabok didto sa kwan, bag-o magtabok sa dutang saad, dapat tinduan nila ang ilang ako galingon kag dapat sundon ginila atong kubinant nga ginhatag sang Dios, no. Kay kun imo da pagatunan nga ang kubinanto sang Dios do sa chapter 10 nga
ang pulo kasugo to napudpod gito sang ginlampos ni Moses sa Sinai. Sa Sinai, sa bukid sang Sinai, sang nakita yato ang kwan bala atong mga tawo nga nagpakasala. Oh. So muna gani nga kinahanglan gid sunod diri sa atong lesson nga i-reaffirm gid ang kasugoan, no? Kay ang ginaistoryahan da amo ang pulo kasugo. Kag dira, no? Kinahanglan gid nga sundon gid sang tawo para malimpyuhan ang ila tagi pusoon atong kubinat. So kinahanglan gid nga ubrahon liwat ato or isulat liwat sang Ginoo to sa tapyas nga bato. So gisugo ya gani si Moses nga magubra liwat sang tapyas nga nga bato kag dito isulat. Karon sunod diri sa aton nga Deuteronomy 10 10 basahon ko lang ha. Sa kwan sa Deuteronomy 10:14 no. 14 atong ginhambal mo blagi tagaan ko lang sang verse to no. Oh, ang iya sang Ginoo ang inyo nga inyo Dios ang kalangitan bisan ang pinakamataas nga langit pati na ang kalibutan ka ang tanan nga ara sa sini pero hambalya gintili sang Ginoo ang inyo mga katigulangan nga iya higugmaon kag gintili niya kamo nga ila mga kaliwat labaw sa tanan nga mga nasyon kag asta subong kamugihapon ang ginpili niya nga katawhan. Dari sa 16, gani ang balya to, bag-uha ninyo ang inyo mga tagipusoon. Hindi na kamo magpatigas ang inyo mga ulo. Na, amo na nga, kinahanglan, bag-o ka dito gidya magsulod dito sa land of promise o sa ginpromesa sang ni sang Diyos kay Abraham, dapat bag-uhon mo anay ang imo nga tagipusoon. Kaya ang ila tagipusoon niya malayo gid sa Ginoo. Mm-hmm. Ah, pagtalikod lang ganito ni Moses pagsaka iya sa Sinai ito nag-ubra naman sila sang Dios-Diosan. Kay kun aton gani ito no anta tong previous nga lesson naton, dito mamakita ang Ginoo, ang gahom sang Ginoo, ginpakita gid sa ila sang habang nagalakbay ko sa Tagalog pa nagapanlakaton sila. Gipakita gid sa Ginoo ang iya gahom. Pero pag pag-abot nga nagtalikod lang gamay, ang ila tagipusoon mahigko gyapon. Mm-hmm. So ihambal sang sang Ginoo sa kay Moses nga kinahanglan palimpyuha gid ang ila kwan. Ginasulit-sulit kina ni Moses, limpyuhin niyo ang inyong mga tagipusoon. No? So bag-o ka mo magkadto dito sa duta nga saad nga ginhatag sa iya sang Ginoo nga gipromesa, dapat bag-uhon niyo ang inyong mga tagipusoon. Subong man sa aton na Brother Anto, no? Bag-o kita makalabot dito sa dutang saad nga sa promise nga manang langit kag bagong langit kag bagong duta nga ginaman sang Ginoo para sa mga matarong, ang tanan nga tawo nga dalon sa dito sa sinang lugar dapat i-circumcise anay o tinduan nyo anay ang inyo nga mga tagipusoon kay hindi nyo mabaton ang tawag sini ang promesa or ang covenant nga ginhatag na sang Ginoo sa kay Abraham, hindi yung mabaton ang promesa nga ginhatag sang Ginoo sa aton Brother Anton. So ibalik wala na sa imo liwat Brother Anton. Tama gito Brother Donald ang imong ginyan sang emphasis, no. Before sila nagsulod sa dutang saad, amo nagani this is the reaffirming of the covenant kay sang ang katawan sang Israel nagkasala sa tubangan sang Dios dito sa Sinai sa tiilan sang Sinai. Si Moses ay ang kaaki ginampos niya to ang Ten Commandments, ang bato, ang tapi-tapi isang bato. Which is diri sa chapter 10 sang Deuteronomy nagsugo sa ang Ginoo sa yaluwat niya, himo ka sang duha ka tapi-tapi nga bato kag kung ano ang ginsulat ko dito sa una amo man. Pag isulat ko man liwat amo nang inhambay sa Deuteronomy chapter 10 verse 1. So and verse 2. So dito ginreaffirm ni Moses sa iya ang iya covenant. Kag si Moses man nagremind sa katawhan sang Dios nga sang covenant nga ginhatag sang Ginoo sa ila tanan, and ginbasa nato ni diri kagina nga ini katawhan sang Ginoo sa malawig nga tinion sa ilang journey naging matigas sila sang ulo. No, naging batinggilan sila kag naging masinapakon sa tubangan sang Dios. That's why basahon ko lang ang ginambal mo sa Deuteronomy chapter 10 verse 16. So then from now on be obedient to the Lord and stop being stubborn, no? Maging masinulundon kita sa Ginoo. To din man kay gaaman ang katawan sang Israel sa malawig nga tinion, even though makita nila ang merakulo sang Ginoo, sa gihapon naging disobedient sila sa sugo sang Dios. Gamay lang galing ang mga pagkilaw, reklamo dahil yun mamba sila na make pa to sa ito. To gina-compare pa nila ang kabuhi nila kaupol sang Dios sa kabuhi nila dito sa ito nga wala sang
sa nga layo sila sa Ginoo. So dire ginarimay sila diwat sang ni Moses nga stop being stubborn and continue obeying what the Lord has commanded. And ang bayad dire, purify yourself. No? Bago kita gali makasulod sa dutang saad, yun apply naton sa atong panahon subong. So, we are on a journey para sa saad nga ginpromisas ng Diyos sa atin. Bago kita gali makaangkon sina nga saad nga ginpromisas ng Ginoo, kinanglan naton sang purification. Pagtinlo. Pagtinlo. Ang tawag nila nga, ang tawag sa Biblia nga circumcision of the heart. The cleansing of the mind, no? Hindi magiyay totally ang heart ang ginamendira nga tigipusoan, kaya ang tigipusoan natin. May niyagapanumdum. Nga nagapanumdum actually ang atong brain. Nagani nga sa part sa atong brain yung nagapanumdum. Nga ara dira ang part niya kung sa diin. Dira ang emotion, ang thinking, which is amun siyang frontal lobe. Dira kinahambal nga dapat itinuan nato ini atong nauna. Ang atong nauna tinuan nato sa mga malisya, mga pagsupak sa sugo sa Diyos, mga butang ang kasaliin nagahinder sa aton nga ma-purify ang atong paugalingon kag maangkon naton ang saad nga ginpumisa sa Ginoo sa aton. Amen. Okay. So kinahanglan gid nga limpyuhan naton ang aton nga tagiposon o ang aton kinaiya. Atong kinaiya. Kay bala mo sunog gani sa lesson dato nagliligad nga may ara dira kostumbre sa sina nga lugar, no, nga ang mga tao day ang mamatarong na ang mga tao day way gihimo sang subong sini nga mga sala, no. Muna nga dapat bag-o sila dalon dito sa dutang saad, dapat diri pa lang gina-training sila kag diri pa lang tinduan na nila ila tong posisyon para pag-abot nila dito sa dutang saad nga ginaman, ready na sila, capable na sila, ora ako na sila nang tawag sina nang muna do ready fit to go na fit to accept sa mga gin promise subong man di sa aton subong. Pinanglan tagid maging fit kita sa pagbaton sa tong saad sang Ginoo, no? Yamay nga dugang pa doon, i-apply naton sa atong present time, no. Kung nataw naton ang 10 commandments kag ang book of the law naging guidance nila sa mga isalingon para maging tama tong word mo, maging fit sila sa pagsulod sa dutang saad. Sa atong panahon subong, ining Biblia, no, ining Bible nga ginatag sa Dios, gitawag nila basic information before leaving earth. Kaya nga man, amun siyang aton niya nga guide to become fit for heaven, no, for our fitness for heaven. So, si Moses permi nagaremind sa katawan sa Israel, do not forget what is written in the book of the law. Sa atong panahon subong, mahamba kita, do not forget what is written in God's word, no? Biblia, para mangko naton ang saad sa Ginoo. Okay. Damo gid sila ba to? So magakadto na kita sa Monday naton. Ang title sang Monday naton na Brother Anton, Love the Strangers, no? Pagambal mo nga stranger, no? Hindi nato ni sila kilala, no? So paano mo higugmaon ini mga tao nga hindi mo gani kilala nga man higugmaon mo ini, no? Muto gani hambal mo gani gina nga atong hambal mo nga base himuan kita sang hindi maayos ni kay estranghero, hindi tanong sila kilala mo, base kawatan kita sini or pamatay kita sini, amo na ga set sa mind ta, no? Pero ang sugo ya sa Ginoo, no, nga nga man ang rason kung nga man nabi nga ginapa higugmagin sang Ginoo sa aton ang mga estranghero. Kaya may isa sa mga rason de Brother Anton dere sa Deuteronomy 10:14, no, liwaton tadi ang pagbasa liwat sa 14. Iya sang Ginoo nga inyo Dios ang kalangitan bisan ang pinakamataas nga langit pati ang kalibutan kag ang tanan nga ari sa sini, no. So ang point nga ginatudlo sa aton sa aton lesson nga ang tanan ni iya ni sang Ginoo. Tukon iya sang Ginoo kay ginahigugma ta ang Ginoo, higugmaon ta man kun anong ari diri. Na amo na ang point ta. So ari pagid sa Salmo, ikuan ko lang bag-o ko ibalik sa imo, no. Diri sa Salmo ginahambal diri. Salmo 24 verse 1, no. Ang bugos nga kalibutan, nambal yo. Kag tanan nga ara sa sini, iya sang Ginoo. Na amo inada. So kun iya sang Ginoo, ang tanan ni nga kung ano ang may ari di sa kalibutan, butchilingon aton man nga pagatatapon, no?
So, no, ganit dito sa lesson dato na sa nagligad to nga, ang gintugas ang Ginoo nga, ang mga natures nga ini, ang mga sapat, ginapaatipan siyang Ginoo sa aton, no? Ginaabusuhan lang gani isang tao bisan na pagpatay gani isang hayop ginapaantos pa sang iban mo ginalansangan pa sang ulo ang mga kun ano da ang mga sapat bago pat yun na ti wala ginapakita nga ang pagtugas ng Ginoo sina sa mga kwana maayo kag kwanang dapat atipanon ginaton sa insakto kay iya na sang Ginoo pero ginaabusuhan pa sang tao amo man sa aton sa mga strangers naton. Gani diri gani sa kwan anong sugo sa aton diri basahon ta naman ang liwat kay ginabalik-balik man ang inyong verse mo. Balik naman aton ang Deuteronomy 10 verse 17 to 19 bago ko ihatag sa imo. Diri 17 kay ang Ginoo nga inyo Dios amo ang Dios sang mga Dios na kag Ginoo sang mga Ginoo sang mga Ginoo gamhanan siya kag katingala makatilingala nga Dios wala siya sing may pinasulabi na wala siya may pinasulabi kag wala siya nagabaton sang lagay ginaproteksyonan niya ang kinamatarong sang mga ilo sang mga balo mga babayi nga babayi ginahigugman niya ang mga dumuluong kag ginahatagan niya sila sing pagkaon kag mga bayo. 19 gani higugmaan man ninyo ang mga dumuluong kay kamo mga dumuluong man sadto sa ito ihatag ko sa imo katanga mo sang kalaban sa aton ya topic diri sa Monday no? Love the stranger ang Deuteronomy chapter 10 verse 17 to 18 naghatag sa aton sang rason nga dapat igumaon naton ang mga stranghero una gid chapter 10 verse 17 naghambal una nga statement diri the Lord your God is supreme above all gods and over all powers or kung i-simplify sa iba nga version the Lord is great no nga gumaon nato nang ang mga stranger because una sa tanan gipakita sa iyang bagi sa Ginoo nga siya Dios sang tanan in other words para sa iya actually wala man sang stranger wala. Kay tanan iya mo na no makamba ka lang stranger kung ang isa ka butang hindi imo di ba first na hindi mo imo pamilya nagkadto sa imo so tawag na sila stranger pero para sa Ginoo ya ang tanan butang sa sining kalibutan iya because he is great and he is the supreme God. So, wala sang stranger para sa iya. Para guys, ibutan natin siya panahon sa una, hintel ka man or hudyo para sa iya. Tanan, alalangay. O munang-unang rason, ikaduwang rason, nambaya, because he is not biased. Nambaya, this is verse 17, magyapon, he is great and mighty, and he is to be obeyed. He does not show partiality. Wala siya nagpakita. Nagatag sa partiality, hindi sa bias. No? Hindi siya, why siya nagatag yung pasis sa mga magaranon, kaya ginapahigad-igad niya ang mga pigado, or why yung nagatag sa yung pasis sa pigado, kaya ginapakanubo niya ang mga magaranon. Kundi para sa yat nang, ano man natapusan, kundi niya manhalin yung sa society naton, tanan kita, alalangay si atubangan. Amo man, ang ina-aimplo nga gusto niya ihatag sa aton. Ang una kita nga itong lesson ng isang Sunday na ngambal, ma-learn natin mahigugma ang mga dumuloong if we start to cleanse our mind against any malicious thought. No? So, pangununa, balat lao na mga malisyuso nga pangununa. Bilang ara sa government service, no, na law enforcement, na-trained kami yung trust no one. May expression ganyan, nasa jail eh. Magtiwala sa aso, wag lang sa preso. Muna yung expression termi sa jail mo, magtiwala lang sa aso, wag sa preso. Kay always verify, ang balya, always verify, hindi magsalig. Pero ang gusto sa Diyos nga i-learn naton, nga we must remove that malicious thought sa ating isikitaho. Pag may nagkadugani, ano ayan ang mahatag naton? Pero hindi ba naton pagkalimutan ang prinsipyo ng itudloy sa Matiwa, kumbaya, be harmless, be wise as a serpent, but be harmless as a dove. No, dapat be wise man kita magdeal sa ila, magdeal sa ila. Pero hindi kinatong pagkalimutan ang pagigugma sa ila, no, ang paghatag sang respeto kayuhan para sa iya. Kanya aman, gamay lang ang teksto nga i-share ko sa Hebreo chapter 13, verse 2, Hebreo 3, verse 2 sa gambal. Remember to welcome strangers in your homes. There were some who did that
and welcome angels without knowing it. Kaya namin, no? Hebrews 3, versikulo 2. Hinumdumon yung ginoong pag-welcome sa mga strangers sa atong panimalay. Kaya nga man, may mga tiniun ko sa diin, ma-welcome na to na anghel. Tagway kita kabalo. Si Abrambla. Ito siya kabalo nga ang naglabay si Abalay. Anghel to mo. Ulihin na lang to na balaan sa ang ginoon. Nag-istorya na sa iya. Tama. So, amo man ang ginahambas ang ginoon sa aton. Diba, pag may dumuluong na maglabay sa imong panimalay, hindi pag isirad ang imong ganhaan, hindi sila pag itabuga. You don't know nga itong mga dumuloong was God's messenger to give you blessing. Okay. Patahom sa imong tagaan ko na sang verse na sa aton na lesson. Ari na sa aton lesson ang imong ginambal nga ang mga dumuloong ara man sa akin. Before ko na ihatag no, ang verse nga ina, sa aton lesson, ginatagaan ginanila point ang kwan, ang ginatagaan ginila to puntos ang pagka-Diyos. Diyos sa mga Diyos. Ginoo sa mga Ginoo. No? Ginatagaan ginsang punto sa aton lesson dari. Nga ginatagaan sa punto, isa sa mga rason, Brother Anton, nga ang Ginoo, basahon nato na anay sa kwan, no? Dari sa Deuteronomy 39, no? 32, Deuteronomy 32, verse 39. Masahan ko diya. Kaya gintagaan sang punto sang aton niya lesson, so ato tagaan man sang punto. Tanawan ninyo karon, ako amo lang gid ang Diyos. Wala na sing iban nga Diyos. Luwas sa akon. Ako ang nagapatay, kag ako man ang nagahatag sang kabuhi. Ako ang nagapilas, kag ako man ang nagaayo. Kag wala sing may makaluwas sa akon mga kamot. Diri ginapakita sa aton lesson, nga wala na niya sang iban nga Diyos. Gani ginatawag sa dito sa kagina sa verse 17. Verse 17. Ginoo sang Ginoo, Diyos ang mga Diyos. Kay pala mo sa ila panahon abi. Kagbisan sa aton mga gani panahon na damo brother. Damo Diyos, Diyos, no? So, gintagaan gin emphasis sa aton lesson kay dito sa ila panahon nga damo sila ginasimba nga Diyos, no? Damo bisan sa aton panahon, damo man mga ginasimba nga Diyos. May ara gani nga Diyos nga ila baka Diyos. Oh, sa aton sa una gani sa ila to rebulto lang to sang baka ginubra sang kwat. Diri sa aton niya actual nga ang baka hindi niya mo pwede pag ihawon may ara nga bansa diri nga wala sila gihaw sang kwan. Mga Hindu no? India wala nila ginapat. Ang baka. Kay amo na ginakabig nila nga Diyos. Diyos no. So damo Diyos Diyosan. Ti gina emphasize sa aton ni lesson nga ang pagka Diyos siya sang Diyos wala na sang iban. Nga mas malabaw pa sa iya, no? Gani ang ginabutang gani di sa aton Bible, no? Magsulat diri, capital letter gina iya. Pero paghambal nga Dios Diosan, small letter na. No. So karon, bisan gani sunod gani sa Colossians, basahon ko ana yung Colossians sa bago ko ibalik sa imo. Colossians 1 to 6 verse 16, no? 16. Kay paagi sa iya, kag para sa iya, ginhimo sang Diyos ang tanan nga butang sa langit, kag sa duta. Indi lang ang makita, kundi pati man ang indi makita, pareho sa ano nga mga espiritu, no? Nga may otoridad o kon mga gahom, mga espiritu nga nagapangulo o kon nagahari. Ang Ginoo ko no, si Kristo mismo, ang balyaladre, no? Siya ang ginhimo ang tanan tungod sa iya kag bisan ining mga espiritu ning ginasambit diri angels ni no? Mga anghel ini mo ning ginasambit diri nga bisan ang mga anghel si Kristo mismo ang nagtuga sina sa ila no. So masiling ginaton nga siya ang supreme guard nga ginahambal diri. So supuran ko pa diri sa 17 no? Basahon ko sa 17. Sa wala pa mahimo bisan ano nga mga butang si Kristo ara na paagi sa iya ang tanan nga butang nahamtang gid sa ila husto nga lugar. Kay biskan sa pagtuga gani Brother Anton nga ang si Kristo mismo ang nag-arrange nag ano pagid gani sang kwansna siya ang nagpangplaster gid sang kung paano ang tawo butang paano ang kabuhi sang tawo siya gid ang nagpang-arrange pati ni mga anghel nga gintuga niya Brother Anton siya man ang nag-ubra sa ni muna nga gina-emphasize gid sang aton diri nga lesson nga siya ang dako nga Dios gamhanan kag pinaka supreme no kag makatilingala nga Dios
Brother Anton Mondros. Tama na no, ganto to gamay nga emphasis ang statement sa Deuteronomy 10 verse 17 no, hambaya I am God of all gods and Lord of all lords. Talaga sa mga pamanggugi, tapos ang nagambal na ang Ginoo, sinabusulong mo, may mga other gods pa. Remember mga turan, mga abiyan, ang bandera sa Deuteronomy chapter 6, verse 4, ang bandera, the Lord and the Lord alone is our God. So, busulong mo, huwag nasa iba nga Diyos. Yung hambal niya ininga pulong sa nagambal sa I am the God of all gods. Kaysa inanga panahon, ang mga katauhan nagpati sa mga Diyos-Diyusan, gusto yung hambal sa Diyos, wala na sila yaga kung hindi na sila Diyos, no? Ako lang yun ang Diyos nga matuod. Sila yung hindi na yung mga matuod nga Diyos. Ano na yung ginahuna-huna lang na ninyo nga Diyos sila. Pero wala na sila may mahimo kung nga isaya pag ganyan maghambal. Kabuangan ang pagsimba sa mga santos. Kaya nga aman, halin sila sa isa kakahoy nga imo paghahimuon. Kag ikaw man magayaob sa imong kahoy nga ginhimo, parts ng kahoy nga ginhimoan sa santos, imo man paggatungan. Kung na gani, kung basa ko na ito ang Book of Romans, bala? Book of Romans, chapter 1. Ang Ginoo naghambal siya eh. Romans, chapter 1, verse 22 and 23. Ang bala diyo? They say they are wise, but they are fools. Instead of worshiping the immortal God, they worship images made to look like mortals, or birds, or animals, or reptiles. Grabe, no? Hambal sa Ginoo sila. And hambaya sa verse 25, they exchange the truth about God for a lie. They worship and serve what God has created instead of the Creator Himself, who is to be praised. Isa kay kabuangan ang pagsimba sa mga Diyos-Diyusan. Bangod kay hamba sa Ginoo, ginasimba nila ang creation more than the Creator. Diba kung kuhaan natin sa analogy, isa ka irony, no? Nga dapat ang nagtuga ang ginasimba sang gintuga. Pero kung kita nagasimba sa mga Diyos-Diyusan, isa gali nga pagpakanubo sa itong kagulingan na, kaya nga man, kita ang nagtuga, pero kita pa ang nagasimba sa aton gintuga. That's why, ambas ng Diyos, ang inang mga Diyos-Diyusan na kinakabig niyo nga Diyos, hindi na matuod. Hambalya, I am the God of all gods, kaya ang inyong mga gods na hindi na matuod, because I am the only God, and I am the owner of everything sa sininga kalibutan. And like me, nga wala naghahatag sa partiality between my people and other people, and I treat them equally. Like me, hamba sa Ginoo, follow me as your example. Love strangers. Kabiga sila nga membro sa imong panimalay. No? Kabiga sila nga membro sa imong panimalay. Bilang Diyos nga matuod. Nakani ang baya sa una nga sugo ila, thou shalt have no other gods before me. Make me as an example, hamba sa Ginoo, as the real God. Ang baya nga why naghatag sa partiality. Kamu man, love the strangers with him. Okay. So, bago natin taposon ang aton Monday now, basahon ko ni kayo ang tanan siya ang Supreme God. Siya ang tugas ang tanan, no? Gani, hindi natin pagpabayaan ang mga strangers sa aton nga palibot. Kay ang Diyos mismo nag-atipan sang tanan. Bisan gani kuno diri sa Matthew 10:29, no? Hindi bala, barato lang ang pispis nga maya. Pero wala sing isa sa ilang nahulog sa duta nga hindi suno sa kabubuton sang amay. Subot sini ngon ginaatipan gid bisan sa mga pispis gani ginaatipan gid sang Ginoo. So kinanglan gid naton atipanon ang aton strangers sa aton palibot. Okay? Sa Tuesday na kita no. Malawig-lawig ang aton nga diskusyon no. Kay dapat ako mabis ang aton dison do hindi maubos-ubos no. Okay, for your For you were strangers in Egypt. Okay. For you were strangers in Egypt. Okay. Nga agin hambal ini no sa aton lesson nga kita man stranghero dito sa Egypt o sila man stranghero dito sa Egypt. Kay pala mo Brother Anton, gina remind sa ila nga kamo stranghero man dito. Kay na experiensyahan nila ang naging ulipon. Naging estranghero sila dito. Ti ano ang natabo kay estranghero sila dito? Nga wala sila ginpalangga dito. Nabatyagan nila ang tanan nga kasakit, tanan nga kapiot, ang hindi komportable nga kapagtulog, hindi komportable nga pagginawi. Nahakwa nila to, naagyan na. So gina-remind sila dere sa aton nga lesson, nga estranghero man kamo dito. Muna nga higugmaon mo gid ang imo nga isig ka pareho, no? Ti muna gani dere gani sa aton kagina sa Deuteronomy 10:19. Nga higugmaon ginaton ang mga dumuluong. Kay kamo sang una dumuluong man. Ti kun ano nabatyagan mo?
dapat ay, imo man ang magpasunaid ka. Naamdam mo na ang ginakwandi sa aton. Gani diri sa aton nga sunod diri sa Genesis gani na kun aton basahon di. Genesis sunod sa aton lesson diri sa Genesis basahon ko lang na. 17:8 kay ini tanan. Okay, 17:8. Mga dumuluong kamo subong sa duta sang Kanaan, pero ihatag ko ini bugo ining bugos nga duta sa inyo kag sa imo mga kaliwat, mangin inyo ini hasta sano kag ako mga padayon nga mangin Dios ninyo. So diri ginapakita nga biskan no nga dumuluong sa sinaasla nga lugar, kun ihatag sang Ginoo sa ila, Brother Anton, ihatag gina. Kagtapos kinahanglan kong ihatag sa imo kung ano ang maayo sa sina nga lugar, kung ano ang kostumbre sa sina nga lugar, amo man ang dapat mong sundon, suno sa aton tong mga gintunuan sa tong mga nagliligad nga inadlaw nga atong ginatunan. Gani diri bala sa Hebreo, kung aton di basahon diri sa Hebreo no, ginsuportahan ini ni Pablo no diri sa Hebreo 7 ikwanta lang na kay daulag gabig aton nga kwan diskusyon 7 verse 12 no. Pero kon ilisan ang pagkapari, kinahanglan nga ilisan at kadali yan. Hebreo 13, sorry. 13:2. 13:2. 13 verse 2 tama. Indi kamo malipat sa pagbaton sang mga dumuluong sa inyo balay. May mga tawo nga sa una nga naghimo sina kag wala sila kabalo nga atong gali nga mga bisita mga anghel motong inambal mo kagina. So ara sa Hebreo 13:2 no. So muna gani nga atong imo gisampol kagina nga wala gani sila kabalo nga ang dumuluong nagadto sa ila anghel gani anghel gani no? So kung kis sa aton man di sa aton nga sa aton mga kabuhi subong kinahanglan entertain na hunta gali ang dumuluong gani kay subong bala nga nga sitwasyon bala, Brother Anton, do kabudlay. Tungod kay ang duna abi sa ang sala sa kwan sa kalibutan sa aton nga panahon, mas worse pag gid abi ang panahon subong. Kay na ang damo naga kay ang damo nagahimo sang crime nga nagapakungwari nga dumuluong. Muna nga dapat magpag-wise man kita sa pagbaton sang dumuluong. Aton lang ipakita ang maayo lang sa ila. Oh, pero hindi nato paghatag ang tanan nga kumpiyansa sa ila kay hindi naton man sila siguro. Higug maunta sila suno sa Bible principle nga ginatudlo sa aton. Nga kon nagutom sila pakaunon ta, kon nauhaw sila paimnon ta man, no? Kon ano ang ilang kinanglan kag kaya man naton i-provide, i-provide ta. Amo na iya kon, pero halong na kita sa paghatag sang kumpiyansa kay bala mo ang sala kong kisa sang mga tao. Nga wala nila ginapaminsar kung paano magbaton sa isa ka estranghero. Kaya bala mo, hindi tanong mapiho man mga estranghero, Brother Anton, sa iyo mga abe. Kumbaga, iginhambak pag gina, nga, pag sa nang Ginoo naghambal nga, remember to welcome strangers, i-apply man natin ang principle ng ginhambal sa Mateo nga, be wise as a serpent, but be harmless as a dove. Sa pag-abot sa mga estranghero, hindi natin sila pabayaan nga maglakat lang nga wala kita may nahatag nga bulig sa ila. So, biskan na painunta man lang sila sa tubig, nakatag ka sa simpleng nga pagkaon sa ila. Kaya we don't know kung nakakaon sila bala bago sila nagkadto sa imo or layo pang ilang pagkakadtuan. At least may nahimo ka nga something para sa ila. But in dealing with them, we must be wise. Kaya nga man, may mga sa panahon, sabi hindi man din, hindi mas scammer, kagastler, harap lang. Paghatag mo sa bulig, balik-balikan, ganun nga balik-balikan. At least kami na nga, may nagkanto sa balay nga, nangayo bulig, inasunugan sila ko, no? Kaya kung amay masyado man kapasyonate, hinggaan niya. Nakibot kami after next week, nagbalik naman. Hambalo naman nila nga may kinanglan naman. Sabi doon, kapilagin magbalik-balik, ang bako, hindi na natama. Though, scam na ba lang? Though, scam na. So, ang prinsipyo ng gitudlo is be wise as a serpent but be harmless as a dove. Pero ang aton lesson sa Tuesday, nga sa nagambasa, you were strangers in Egypt, may isa ko di ka dakong leksyon na kita. Ang ito mo lang ang empathy. Kaya nga nagambalang Ginoo sa verse 17, verse 19 na hambalya. So then show love for those foreigners because you were once foreigners in Egypt. Gusto ito sa Diyos sa ila nga
maghatag ka sang mag-welcome ka sa mga stranger bangod isang una stranger ka man. In other words, put yourself in their shoes. Put yourself in the shoes. Nabatsyagan mo man sang una, nabatsyagan nila nga nagapanlakaton kasing malayo. Pag wala ka sang pamilya, wala ka sang enough nga i-supply sa imong mga needs. Now, may isa ka tawo nga nag-abot sa imong panimalay o sa imong ganhaan nga nagakinanglan. Dumduma sila. Amo lang kani may isa ka libro nga gintiguluhan Thoughts from the Mount of Blessing. Nagambal sini nga pulo. Gusto ko basahon para sa atong tanan. In your association with others, put yourself in their place. Amo lang ka namin statement, you know? Put yourself in their place. Enter into their feelings, their difficulties, their disappointments, their joys, and their sorrows. Identify yourself with them, and then do to them as you were to exchange place with them. You would wish them to deal with you. This is the true rule of honesty. Kanami, no? Putting yourself in another shoes. Challenging sa mga brother Donald. Ablang ibutang mo yung kagulingon sa iyang sitwasyon. Pero amo ni siya ang gusto i-remind sa Ginoo sa katawan sa Israel at the same time sa atong mga panahon. So nagambal siya nga, remember that you were a stranger in Egypt. That's why welcome strangers. Kung sa atong pa, put yourself in the situation sa isa katawo nga nagkadto sa imong panimalay. Example, may dumuluong. Kita mo man siya. Hindi mo siya kilala. Nangayo ulig, mga tubig. No? Lagsamahan, bakit na yun? Basi COVID virus, career ni. Or basi may plano ni siya. Do, amo na blada mo. Ito din mga mali siya. Amo ito mga preconceived ideas. Amo na talaga sa nagapugong sa aton sa pagbulig. Pero ang basang Ginoo, tagayan ng isang empathy. Pero sa blasang isa ka, good Samaritan, do pala. Pagkakita isang tao nga maging kastigo, maging kawatan sa kilid, yung buligan niya, yung butang niya, kagalingon, yung buligan niya. So, amo na ganyan isang mga koleksyon sa aton to i-apply natin ang be wise as a serpent but be harmless as a dove sa atong panahon subong. Pero once again, may stranger sa atong lugar, sa atong ganaan, even though hindi naman sila tuod, mapasulod bangod sa health reason subong sa atong panahon. But let us not let them go without giving something na makadagsang ila, some comfort, even in a small way. Alam lang, bago sila maghalin, at least may nahatag ka gamay na pagkaon, nakapainom ka sa ila. Wala akabalo atong gamay nga tubig kagpagaon na nahatag mo, dako na itong impact para sa iyang next journey. Okay. May aray ganyan nga halambla noon bala, kung ayaw mo gawin sa iyo, huwag mo gawin sa iba. No? Ari ni sa Biblia, no? Ari sa Matthew 7:12 basahon ko. Himuan ninyo sa inyo isig katao ang luyag ninyo nga himuon nila sa inyo. Amo ini ang husto nga pagtuman sang kasugaan ni Moses kag sa mga sinulat sa mga propeta. Golden rule na. So kung ayaw mong gawin sa iyo, huwag mong gawin sa iba. Na. Ang iyan ni actually ang do not do unto others, iyan ang ni Confucius nga konsepto ya, do not do unto others what you don't want others and do unto you. Pero ang iyan sang ginoya positive. Do unto others what you want others do unto you. Positive iya ya. Kaya ni Confucius ito ka negative mo. Do not do. Negative ang dating. Hindi pag imua, pero okay man. Pero iya sang ginoya. Kaya sa atong lesson abi mo na ang ginapanin. Do unto others what you want others do unto you. Kung gusto mo man sa ulihi, nga buligan ka man kung iniwari na journey, himuha man. Himuha man. Pay it forward. Okay. Thank you, good. So, adri kita sa Wednesday, no? Judge righteously, no? Paghukom kita sang insaktugid, no? Nga paghukom kay bala mo ini mga imol kung kisa sa kay ikaw naka-experience ka na da sa korte perme. Ini mga imol bala kung kisa hindi matagaan sang patas nga kan mga judgment. Nga judgment, no? Ay kung kisa may kwartahan to kag influensya do to do medyo bias ang desisyon. Gabot kinaya, no? Hindi matakambal nga tama na o sala, pero ang reality giman siya may nagakatabo giman sang kaangis na, no? Kaya way man taga humbals na yang pan kay dumalain man ay parte sa aton nga sugado, pero amo may mga cases nga kaangay sang subong sina, no? Pero sa Biblia may ginatudlo sa aton kung paano kita magjudge sa aton isig kaparyas, no? Dapat patas, okay. Pero humbal dari bala sang dito pala ang mga Israel, balik naton dito sa Israel. So nagapinakasala sila, no? Bago sila bago nila tadlungon ang ila kabuhi, no, nga hambal sang Ginoo ni kan sa ila sang Dios nga tinduan yung inyo tumatagi puso, no, i-circumcise yung mga tagi puso.
suno gani diri sa kay Pablo no, sa Galacia no, nasa ang tanay. 4:19. Pinalangga ko nga mga anak kay Kristo samtang nagahulat ako sa nga ang kabuhi ni Kristo makita sa inyo, pareho ako sa nagabata nga sa nga nagapasakit, no? Nalisang nagahulat ko no, ang gidyos sang ila or si Pablo Tabe no, nagambal nga bag-os la bag-os ang ila kabuhi, no? Do nagapasakit botsilingon, nagakalisod gitsa, nagakalisod. No? So, nga muna nga kinanglan nga dapat baguhon gid nila nga para nga ang ilang nga paginawi suno gid sa kabuboton sa Ginoo. So bisan ang aton nga judgment sa aton nga mga isigaparehas, dapat na sa insakto gid. Kag ano kuno dire, hambal dire, no? Kay ang sad suno kanay sa Genesis 1:27 nga gintuga kita suno sa laragway sang Dios, no? To ang Ginoo ay patas. Wala isang pinasulabi. Imol ka man, manggaranon ka man, pigado ka man, professional o hindi professional, o ano man yung kahihimtangan mo sa imo kabuhi, no? Puti ka man, itom ka man, o brown man ka, o yellow man imo kolor, parehas kagkalangay kita sa tubangan sa Ginoo, Brother Anton. Ang muna din suno sa aton nga lesson. Kag kun aton pagidyanay pagkabasahon ining Deuteronomy 1:16, diri nato mabasihan ang paghukom, no? Basahon ko lang ay bago ko ihatag sa imo, no? Deuteronomy 1:16 1876, okay. Sadto nga tion gin manduan ko ang inyo mga hukom, husayan ninyo ang mga kaso sang mga tao, kag hukman kamo maghukom kamo sing matarong, hindi lamang sa mga Israelinon kundi sa mga di mga Israelinon nga naga-start pod sa inyo. Kag kun atong pagini pagbasahon ang 19, kung basahon ko lang kay total ari na ta, no? Dayon suno sa mando sang Ginoo nga aton Dios, naghalin kita sa bukid sang Sinai kag nagpanglakaton sa 16 gali ni sa, no? 16. Chapter 16 verse 19 ari. Basahon ko liwat, sorry ito sang akong pagbasa. Okay, verse 19. Okay, basahon ko 19. Kinahanglan nga indi nila pagtikuon ang hustisya nga kag dapat wala sila sing may ginapaobra sa paghukom, indi sila magbaton sang lagay na ginalagayan kita di. Kay ang lagay naga makapabulag sa maalamon kag matarong nga impluwensya sa ila desisyon na. Isa lang na sa mga ginabasa, isa pa gid ka verse, pero karong wala na basahon ihat balik wa na sa imo, Brother Anton. Okay, Brother Donald. Ang aton lesson sa Wednesday nga ba judge righteously or judge fairly, no? Butang ta nay gamay sa gamay nga part sa legal system at the same time pa kadto naman sa online application naton. Sa aton korte ti ang aton nga korte nakita gid niya ang statue lang ang babae nga may piring, no? It assumes nga gusto yan maghukom just lang, patas lang. So, ang bagay ni Blackjack, ang hustisya ay para lamang sa mayaman. Ano mo si Honsi na? Kay hindi man natin madinay ang reality nga ang mga manggaranon may kaya gidya para magbayad, magkuha sa mga manggaranon. Sa mga maayo nga bugado. Nga itong mga Pauluyers, tandaan sila. No, sa God din sila ya. Hindi ko niya madinay ang sa God din sila ya. Galing kay they are in a burden to carry a lot of cases bangon sa kadamuon sa ilagi na uyatan. Di magudlay giman atubangon uyatan isa kaso kung damu-damu mo. No? Compare mo sa mga private lawyers niya na hindi gidman amun kadamu ang ilang ilagi na uyatan. So di kan focus gid sa kaso ng ilagi na uyatan. Pero in fairness to our public attorney's office, they are very good. No? Mga sagad, gini sila ya. Kag mga maalam, gini sila ya. Hindi na sila maging lawyer, kundi na sila mga maalam. Pero, tuod yung nangambal nga, ang hustisya ay para sa mayaman. Kaya nga, kung manggaranon ka, kaya magkuha mga 4-5 ka-lawyers ya. No? Kung wala ka sang kwarta, ti, huwag ka mahimo eh. Huwag ka mahimo. Na, i-apply naman din sa moral aspect. Sa ang Ginoo nagambal, sa ang Deuteronomy nagambal, judge righteously. Gusto ko basahon ang James. Actually mga utod,
about ang James, damo kini siya ginsulat na nood sa mga foreigners, especially when it comes to judging foreigners. Basahon natin na James chapter 2 verse 1. Amo gining ginang badre ang title gan ini subtitle God hates indifferences, no? God hates partiality. Ano niya sa James chapter 2 verse 1 hambalya? My friends, as believers in our Lord Jesus Christ, the Lord of glory, you must never treat people in different ways according to their outward appearance. No? Nung ang basang Ginoo dire, pagi kay Santiago, ang basang Ginoo, mga utod, mga kapareho kung mga tumuluo, ang basang hambal ni Kristo, never treat people differently based on their outward appearance. Ibutang natin sa isa ka sitwasyon. Talagsabala, pag may isa ka bisita, gani nga magkadto sa atong panimalay, pag ang bisita gani di kotse nami ang pamayo pamisti, welcome sulod. No, wait, kabalo kawatan gili to. Amo na man ang uso subong mo kabalo ang mga cases subong especially ara ko sa jail nga work. No, ang mga talagsabla di ato ni madinaya ining mga carnapper, ining mga scammer, ining mga tao nga very very professional ang ilang appearance. Oh, milyon ang ipanguha. Kaya kita, pag nami gani ang itsura, gwapo gani, ang aton una-una, masaligan. Masaligan, oh. Pero pag ang isa ka dumuloong gani, makanto sa itong balay, duway kapaligo, ang bayo, gisi-gisi, may tap, ano ganyan tawag na, tap-ing pa. Tap-ing pa, oh. Kuwenta sa aliki, para sa itong kawatan na. Mm-hmm. No, kawatan na. Amo na ang kustumbre, oh, amo na gani hamba sa Diyos, do not judge people based on their appearance. James chapter 2 verse 1. Kaya nga aman, sa itong panahon subong, talag sa ining maning mga gwapo, ining mga professional looks, amo pa ning mga hustler, mga scammer sa atong society, no? Sila pa ning ginasaligan, sila pa ning manang nangawat, ining mga tao nga pigado by looks, amo pa ning talag sa mga honest, pero amo pa ning ginapang naunaan aton nga malain, no? Nagani sa mga social experiment ba na makita naton kung sino pa to ang mga pigado, amo pa tong willing magbully. Pero itong mga manggaranon nga may kaya maghatag, ang mga itong gambal nga, doon ka lang pumunta sa iba, no? Pumunta ka doon sa ibang tao, doon ka humingi. Pero itong mga tao nga wala gani, ang mga itong tao nga naghahatag. Huwag mo na gani, leksyon gina sa aton, no? Kita nga mga tagbalay, hamba di rin leksyon ni judge righteously, hindi kita maging bias. Mamuni sorry mo ginang culture nato ni pagmanggara pag nami kaning pamisti welcome. Pero pag hindi ka ni mayo dira ka lang ha. Dira ka lang dal antara kada pagkaon. No, oh, katuto to sa ilo na to, no. Remember James chapter 2 verse 1, do not treat people based on their outward appearance. Okay. So katahum, no? Katahum mo sa ato gyud lesson subong. So brother Anto, no, bago naton tapuson ang aton nga lesson sa Wednesday, may ara nga pahanumdom ang Ginoo sini mga tawo nga hindi patas sa mga paghukom sa mga fans sa mga imol, no. Kaya ang imol gi dapat niya ano kaluluoy ginislaya. Sa tanan nga angulo, sa tanan nga layi sila permian diado. Basta may mga layi ganing obraho ng gobyerno. Sa bisan di sa Pilipinas, no. Ang ato niya ginahambal ya Brother Antonio, kabilugan, no. Mga layi sa ibang mga bansa, di same mana, no. Basta may layi gani, laban gani, pabor gani niya sa manggarano. Ano yung mga imol gidya amo ning kaluluoy permis. Permis la na iigo sining mga kasuguan nga ginahimo sa aton nga gobyerno, no. Pero hindi nato na pag-imay, no. Kay ang hambal sa Biblia sa aton, there is a Deuteronomy 27 verse 19, basahon nato, no. Pakamalaoton ang tawo nga wala naghatag sang hustisya nga hindi sa hindi mga Israelinon, no, sa mga ilo kag mga balo nga mga babae, masabat dayon ang tanan nga mga tawo. Amen, no? Amen. But silingon brother Anton nga ini mga tawo bala pras niya bi mga ginahalibawa lang din sa aton sa Biblia, no, sa aton nga ginatun-an ang mga ilo kag mga balo, kay mga ilo giman nga wala na sila sang ginikanan. No, wala sa nagaatipan gi sila, wala sila kabatyag sang maayo nga pag-amuma. Amo ina sila mga tawo. Ini mga balo amo man ni, wala na sila kusog, kay basta wala ka na bana or asawa nga partner, nabudlayan ka mo, ibang gani hindi ka move on mo. Muna sila isa sa mga naaapi, no? So dapat ini nga mga tawo galit tagaan ini sila sang importansya or tagaan ni sila sang maayo nga pag-amuma.
no? Kay hindi pagpakamatarungon sa Ginoo, ano man balidre, pakamalauton sa Ginoo ang mga tao nga wala gid naga hatag sa hustisya sa ning mga tao nga mga pigado. Gamay na dugang ba dyan sa na. Talag sa no, kung election gani, ang pigado, di yun ang bida. Oh. Para, for the poor, oh. I am, talag sa gambar pag gani, I am poor. Mm. Halin sa mahirap, Ima, oh. Naligo sa basura, oh. Nag-star sa basura, tanda na lang basura. Mm. No, pag election gani, pigado ang nadumduman. Mm. Kung pag-aaral na sa posisyon, nalimta na ang pigado. Oh, nah. Hindi nakilala ang pigado. Kaya ginakadlawan ng pigado, ginadawag-dawag ng pigado. Remember, ang Hulubaton 17, versikulo 5 na nabasin ni. Hulubaton 17, versikulo 5 na nabasin. If you make fun of poor people, you insult the God who made them. You will be punished if you take pleasure in someone's misfortune. Di na itong pag-iwataon, kagitiaw-tiawan ang mga pigado. Kaya nga aman, kung ginayaguta natin sila, ginayaguta natin ang Diyos na nagtugaman sa ila. Kaya ang Diyos, di ba, nang tunaan natin kagina, He is a just God. Fair siya. Huwag siya may inalantaw ang pigado. Kung mga ganun, tanan kita iyang kinuga. So kung ginayaguta natin ang mga pigado, tandaan natin yung may Diyos na nagtugas niya. Kag ang Diyos magatimalos sa mga tao na naging masimalain sa ila. So, ang Diyos pala nagalantaw. May Diyos kita nga nagalantaw. So muna nga ito niya, lesson din sa Wednesday, judge righteously. Okay. Magakadto kita sa Webes, no? There is a pure religion before God. Kinanglan nga ang imo pagsulundan kwan gid insakto gid or pure gid nga daw wala balasang bahid nga teaching nga hindi suno sa Biblia. So dapat pure religion before God. Kag diri pala sa kwan, diri sa Deuteronomy 24:10 no, sa 15. Kun ato ni sa basahon, basahon pa na ya para makuha ang tagid ang punto ya. Kun magpahulam kamo isang bisan ano nga sa inyo isig kapariyo nga Israelinhon, indi kamo magsulod sa iya balay sa pagkuha sang bisan ano nga mga igarantiya or daw ginaprinda bala, no? Hmm. Maghulat lang kamo sa guwa kag dalon niya ang iya ginagarantiya sa inyo. Kung imol ang tawo kag ang kunop nga iya ginagarantiya sa imo sa inyo, hindi ini pagpaagihi sa inyo. Iuli ini sa iya kag hindi pa pagsalop sang adlaw agud magamit niya ini nga sa pagtulog kag magpasalamatan ka pa niya kabigon ini sang Dios nga inyo asa nga inyo Dios nga matarong nga buhat sa diri lang ko ani sa 13 no 14 indi kamo magpakamintaha sa imol nga traido trabahador Israelinhon man siya o kun indi Israelinhon nga naga-star sa inyo sa banwa, bayari siya sang iya inadlaw nga sweldo sa indi pa magsalop ang adlaw tungod kay imol siya kag nagasalig siya nga sa sina nga sweldo kay kun indi base magdangop siya sa Ginoo batok sa imo kag isipon ini nga sala batok sa imo katahom sang mensahe. Suno sa aton diri no at matagwa na isang pansin ni no gamay ang opinion sa ni Brother Anton bago ko balik sa imo nga kon magpautang ka sa imo isig ka parehas no hindi nga ikaw pa tumo kuha pa to sang do ginakabig mo bala nga do imo na sa do imo pagin siya nga ipaimulon do do mo na bala ang kailimtangan mo na gani kung kisa bala sa akon na experience yan may naghulam sa akon bugas. Instead nga naghulam sa akon, ako na lang gani hambal siya. Imo na lang na. Tira mo galing nakita nga ako way pa ko sa tuka balik sa Ginoo sa tubangan sa Ginoo. Pero nakita mo galing nga ang kinaiya, ina nga kinaiya gali, muna yung gusto gali sa Ginoo. No? So sunod sa aton diri nga ginbasa nga ini mga imolya bisan na nagaubra sa imo gid na tagaan sang kwan sang patas nga sweldo. No? Sunod man sa kwan. Muna galing akong kisabla, mga nagawa, malimbawa, may nag-ubrabi sa ako, no? Kag sumubra sa oras, nabayaran ko ganyan yung oras ng sobraya. Overtime. Overtime mo ganyan. Kaya, unfair naman na siya mo. Mm. Na, amo ina nga,
nga dapat kita ang aton nga pagsulundan suno gid sa atubangan sang Ginoo, ang pure religion kuno or sa aton nga mga religion or aton grupo or aton nga pagsulundan suno gid sa Ginoo. Muna nga kinahanglan gid naton gali nga i-sundo naton ang principles sang Ginoo biskan dito sa mga imo nagatrabaho, mga tao nga imo gid, brother Anton. Okay, thank you again. Punang taon nato ang Deuteronomy 24 verse 10 to 14 nagtudlo sa principle sa pag-deal sa ng mga pigado ng mga tao, especially sa mga utang mo. Nang hindi nato maligar, iuso ining mga saying bila sa mga tiyanggi, utang, lipay-lipay, suktanay, ano gani? Away-away, mayo na lang, wala, utangay. Ang muna yung prinsipyo mo, the Bible in the book of Proverbs, nagabasa si King Solomon, the lender is the Lord of the debtor, no? Ang nagapautang Diyos sang mga nagautang. To giman kay kung ikaw gani gapautang, kag kung ikaw may utang, dumutsaga mo imo kabuhi handle sa tawo nga gapautang sa imo. Pero ang prinsipyo ang itudlo bala diri sa Deuteronomy chapter 24 verse 10 to 14 para in sa mga tawo nga nagapautang. Gin-emphasize siya di ang dapat magabi mo ng hindi magsulod siya ang balay, kundi hulta siya nga magwa. Kumayara siya bayo nga inubayad, hindi pagbabayo nga magabihan, ihatag siya. Kaya basi kinanglan niya na pagkagabi, yan mo na nga application. Dere, in other words, even though may utang sila sa imo, ihatag nga, itreat sila with dignity. Talag sa ining mga tao nga gapautang, be, masyado sila kagahaman nga feeling nila, pamatsagan nila, yung mga may utang sa ila, wala nagising dumog. No, masyado nagiging sila kagahaman nga wala nila gina-preserve ang dignity. So bilang Kristiyano, tumuluos ang Ginoo, sumulod sa Ginoo, hindi man kita ginapunggan nga magpautang, no? Pero kung ang tao may utang sa aton, i-treat japon naton sila with dignity. Si Mrs. Gane, madisti asay, gatudlo ini sa akon. Kay, in, kung makita nyo kayo in person, ti Morino, higoy nga tao, sang saliti ko na-assign sa muna, nasalaan ko nga turkom, mga gapautang, no? So, nakuha ko lang ang kinaiyang kung may utang, paano ko gigoy, no? Basta utang, ang hatag-hatag, ang utang ginaya. That's why mga bala sila nga, nung pautang, utang ginaya. Pero ang masami ang balot niya, nang nung tagaig ko, mangayo ko, di ate ahatag. Ang bali, misis, kung magpautang ka, ilang tawa ang tao kung may kaya kapasidad. Niya kapasidad sa nga pag ngabaydan ang iutang niya sa imo. Kung hindi. Abaya, kung nakita mo nga ang iyang capacity, hindi kaya bayaran ang iutang niya sa imo, tagailang ihatag ang isa ka bagay o ang isa ka amount nga willing ka ihatag na lang. Example, may isa ka pigado nga mahulam sa imo, 5 mil. Kung nakita mo hindi niya kaya bayaran ang 5 mil, hambala mo siya nga, sis, ari isa ka libo. Sa imo na una ya, willing kang ihatag na lang na. Ambalo mo, sige, pulmon ka lang ka isa kalibo. Pero sa imo na una, kabalo ko, hindi man kaya siya ang isa kalibo, ihatag ko na lang siya sa uli. No? Manuto doon ni Mrs. Ako, nambalya, kung magpaulam ka, ang tawa ang tao, kung kaya bayad ang amount niya, kaya yung utang niya. Pero, kung hindi gani, paulam ka sa isa ka amount nga willing ka ihatag na lang sa ulihi. Nga hindi ka bala masakitan. Okay. Na hindi ka masakitan. Tama, tama. Okay, ang sa sunod sa aton di lesson, no? Nga ang aton nga pagginawi, no? Dapat seryoso o religyoso. But sila yun, maka-Diyos ang tanan naton nga pag pag-amuma sa aton isig kaparehas, no? Kristohanon, kumbaga sa aton nga mga tinaga-subong, nga ang aton the way kita nga mag-deal sa mga imol. Kristohanon, kay amuni ang gusto sang Ginoo. Sunod gani din sa James 1:27, ang pagkareliyoso nga ginakabig sang Dios nga amay nga matarong na dapat Bible principle tanan ay mo gamiton sa tanan mo nga gawi, no? Kag wala sang kasawayan amo ini ang pagbulig sang mga ilo kag mga balo sa ila mga kalisod kag ang paglikaw sang tanan nga kalautan sa kalibutan. Katuhom na. Duway ka na idugang sa nga verse. Do ari na di sa gisambit na. Pero may kung may ara ka pa idugang sa nga. Sige, salamat Ibel Donald. Okay, gusto pa sa ako liwat, no? What is true religion, you know? James 1:27, what is true and pure and genuine religion? To take care of the orphans and widows in their suffering
and to keep oneself from being corrupted by the world. Mm. Kung sa langon, ang matutuon nga relihiyon, amo ning mga tao, ang amo ning pagbulig sa pigado, mm, sa mga nagakinanglan, ang karakter. Hindi sa pag, ano sila, pag take advantage. Pagtumo-tumo. No, hindi sa pag, pagtumo-tumo, kundi sa pagbulig sa ila. Sa pagbulig sa ila. Nadumduman ko gini, pero may nga teksto. Hulubaton 19, versikulo 17. Ginapin uyatan ko gini, pero may nga teksto. Proverbs 19 verse 17, hambas ang Ginoo diri pagi King Solomon. When you give to the poor, it is like lending to the Lord, and the Lord will pay you back. Kung ikaw nagahatag sa pigado, nagapautang ka sa Ginoo, kag ang Ginoo magabayad sa imo. Grabe no? Gusto mo may utang ang Ginoo sa imo, di ba? Ano ganyang prinsipo nga yan ba ni... Pautang mo imol. Ano ang prinsipo nga ba ni, ano gina ni King Solomon? Ang nagapautang, ang Diyos sa nagautang. Hmm. Sa ini nga ang teksto ng hambal nga kung magbulig ka sa pigado, may utang ang Ginoo sa imo. Kag ang Diyos magbayad sa imo. De, amo na gani kung maghatag ka, no? Maghatag ka sa pigado, hindi ka naman umdong nga paano kung ibayaran man. Basta ang Diyos siya mabayad sa imo. No, ang Diyos mabayad sa imo. May kaginaga basa ko ginasang isa ka post bala sa Facebook sang akong friend. Gin capture ko sa bag-o ko gina mag-start sa aton nga programa. Kinamian ko, mabayaw, no Christian has become poor for being generous. Wala ko nung isang Kristiyano nga naging pigado bangod kay mahinatagon siya. When a Christian opens his hands to give, God puts in his open hands blessing in return that would be more than he needs. Grabe no? Hmm. Kung ang isang Kristiyano magbukas ang iyang kamot sa paghatag, ang Diyos nagabutang sa iyang kamot sa mga pagpakamaayo in return, balos sa iyang ginhatag kag sobra pa sa iyang kinanglanon. God always blesses a generous giver, never the selfish hoarder. Kaya namin, no? Ang Diyos, ano gani, gagapakamayo sa tao nga mahinatagon sa tao nga maiyayahon. Remember, God loves a cheerful giver. Ano na gani niya, matuod yun yung reliyon. Hindi, ang reliyon gali, hindi na sa pangalan lang, ah, Kristiyano. I'm a Christian. Pero pag-abot sa mga pigado gani wala kita gahatag, wala kita gabulig. Ang basta Ginoo ang matutuod niya reliyon, hindi lang makita sa baba, hindi na makita sa nagapangwali ka, kundi makita gid sa buhat. Okay. So, katahom, no? Katahom sa aton lesson milog ang semana. So bago ang tanan mahatag lang ko conclusion sa aton lesson, no. Atong gin quote ni James, no, ni Santiago sa Santiago 1:27. Ginkot niya na sa 10 commandments gyapon kung mo pagaton ano lesson sa aton nga lesson sa 10 commandments nga hingugmaon mo ang isig ka tao, love thy neighbor, no? So you love yourself. So mga kaibyan, no, diri na natapos ang aton nga lesson sa sininga semana kag kabay nga nakahatag ini sa pagpapag-on, no, kag mag-correct sa aton nga pagginawi sa aton sulod puluyan sa aton nga simbahan, no, unsa din ka man yung society, kay ining mga tawo nga minatagon sa mga imol kag mga estranghero, amo ni sila ang ginapakamatarong sang Ginoo. So madamo gid nga salamat, no, sa imo, Sir Anton, sa kabay pa nga sa sunod nga tion na makaupod ka man gyapon ako, no. So bago nato pagkataposon ng aton programa suning nga tion, magapangamuyo anay kita, Brother Anton, no. Sige. Magapangamuyo kita. Among ginapasalamatan ikaw, Amay, sa mga mensahe nga naghatag sa amon sang dako nga pagpahanumdom, especially kung paano namon kabigyon ang mga dumuluong sa among mga ganhaan. Kuligi kami, Amay, nga ang amon nga malisyos nga pangununa maputli sa bulig nimo, nga makahatag kami sang comfort biskan sa magamay nga pamagi sa mga tawo nga nagalabay sa among mga panimalay. Kuligi kami, Amay, nga hindi namon pagkalimtan ng mga pigado, hindi lang sa mga tion yung kung sa diin may ara kami sa gusto himuon, kundi sa bukos naman yung kabuhi maging isa sa ka-prinsipyo sa among pagkinabuhi, amo ang paghinumdom sa mga nagakinamulan, sa mga pigado, sa mga ilo, sa mga tao na nagakinamulan. Buligi kami, Amay, na maging generous giver kami. Wala man kami maging nahulat na balos at makabalo kami, nga ikaw ang Diyos na nakakita sa among ginabuhat, kung ikaw na ang magabalos, Ginoo. Napangayat naman ang bulig sa imo, na maging matutong kami mo alagad kaya ang kabuhi putli aman, Amay, na maging isa katakos nga taga pagpasigas ng iyong mensahe. Ligi mga misa to adlaw ng mga kinanglanon sa aman pagkinabuhi, ipatawara kami sa aman ng mga sala sa pangalan ni Jesus, sa mga Diyos kaman lupas. Amen.